Napulo ka mga tudlo, mga kabyanan, hindi lain nga gingharian, kundi gingharian nga, sunod sa Biblia, nabahin-bahin. nabahin-bahin. Kag kung aton tunan, kung aton basahon sa history, sa tuig 476 AD, ang imperyo sang Roma, mga kabyanan, nabahin-bahin kag nagpabilin. Ang nagpabilin, amo na lang ang napulo nga mga pungsod sa Europa. Ginbahin-bahin ini sa mga barbaric tribes, kung mga barbaro, sa napulo nga mga bahin, no? Kag amo ni ang masunod, mga kabyanan. Ang sa una, amo ni ginatawag nga Alemany, subong amo ni ang Germany. Ang Anglo-Saxons, amo ni subong ang England. Ang Franks, amo ni ang France. Ang Visigoths, amo ni ang Spain, subong, no? Ang Burgundians, amo ni siya ang Switzerland. Kag ang Lombards, amo ni ang Italy. Ang Suibay, amo ni ang Portugal. Ang Vandals, amo ni ang North Africa. Ostrogoths, kag ang Heruli, nga amo ang Dunabi. Kag sang ulihi, ang Vandals, ang Ostrogoths, kag ang Heruli, mga kabyanan nadula sa mapa. Kag 7 na lang ang nagpabilin. Sa subong sobra 40 ka mga pungsod sang Europa, sa karon naghalin sini nga mga tribo nga may kabakod sa bahin sang salsalon kag matapok sa bahin sang daga. Brother Arcaliana, may pagpaninguha nga ining napulo bala ka ginharian isahon ining Europa. Isa sini amo ang na-record sa bersikulo 43. Sila magasimpon sa kaliwat sang mga tawo. Ang pulong sang Dios Biblia nagasugid sa aton ang pag-impon sang salsalon kag tisa nagakahulugan man nga mag-isa ang mga pangulo sa sini nga ginharian paagi sa pag-inasawahay. Ginhimo ini ni Queen Elizabeth I. Kag si Queen Victoria apang wala ini gihapon napunggan. Ginhimo pag nila mga kaabyanan amo ang pinaagi sa gira. Kag kita na kay balo nga may gira nga natabo sa kalibutan nga dalagko nga gira ning World War I kag World War II. Apang wala gid natigayon. Okay, bisan parintihan na wala gihapon naga-isa ang Europa. Suno pa sa istorya mga kauturan kag mga kaabyanan. So si Charlemagne, Charles V, si Louis XIV napasalawan. Gusto nila nga isahon ang Europa. Si Napoleon Bonaparte napasalawan man. Si Wilhelm of Germany sang 1914 kag si Hitler sang dekada 30 kag 40 naghandom nga isa ka flag ang Europa apang napaslawan man siya. So maathag ang ginhambal sang teksto nga indi sila magtapikay, subong ang salsalon indi magsimbog sa daga, bersikulo 43. Klaro gid. Ang karon nga plano isa ka kwarta ang isa ka Europa paagi sa ginatawag euro currency apang padayon nga indi sila magtapikay, subong nga ang salsalon indi magsimbog sa daga. So si Daniel naghambal nga ginpahayag sang Dios sa hari kung ano ang manabo sa ulihi nga mga adlaw. Ang mga tudlo amo ang ulihi. Ari na kita nagapuyo sa panahon sang napulo ka mga tudlo sang tiil. Ano ang himuon sang Dios samtang ang Europa padayon nga indi magtapikay. Kag sa sadto nga mga adlaw ang mga hari magapatindog. Kag sa sadto nga mga adlaw rather mga kauturan, ang mga hari magapatindog. Ang Dios sang langit sang iya ginharian nga dili gid malaglag. O kun ang pagbulutan sini ibilin sa mga katawhan. Kag dugmoko niya ang mga ginharian sa sini nga kalibutan, kag ang iya ginharian nga ipatukod magapabilin sa gihapon. Sa sadto nga adlaw, mga katuran kag mga kabyanan, ang Dios gid magapatindog sa iya ginharian. Kag sa aton nga adlaw sa karon nga panahon, samtang ang bug-os nga kontinente sang Europa indi magtapikay, ang Dios magahimo kag magapatindog sa iyang ginharian nga ginisimbolohan sang bato nga nag-igo sa dako nga larawan. Ini nagasimbolo nga si Kristo magabalik kag siya magapatindog sa iyang ginharian nga indi na gid mabungkag. Okay, so ano anay ang dapat tapuson antes mag-abot ini nga ginharian? Iwali ang mayong balita sa ginharian sa bug-os nga kalibutan, subo nga saksi sa tanan nga kapungsuran, kag ugaling magaabot ang katapusan. Okay. So ang teksto wala naghambal kung magkristohano na ang bug-os nga kalibutan, magabalik na siya. Sa Brother Ruel, siguro imposible ina. Kung mawalihan ang bug-os nga kalibutan, magbaton ka man sa iya o kung hindi,
basta mawalihan lang magakari na si Kristo. Ang pagkari ni Hesus wala nagadepende sang imo nga pagbaton, kundi nagadepende ini sa kadasigon sang pagpangwali. So kay sino ihatag ini nga ginharian? Brother Arcaliana? Amo na ang pinakamatahong pamangkot sa sini nga hapon sa atong pagtuon mga kabyanan, no? Kay sino ihatag ini nga gingharian? Amo ni ang mayong balita nga aton mabaton sa sini nga hapon. May ari kita diri sabat sa balaan nga kasulatan sa Daniel 7:27 nagasiling, kag ang gingharian ihatag sa katawhan sang mga balaan sang labing mataas. Para ini mga kabyanan sa iya mga katawhan ini nga gingharian. Hindi makapanunod sa sining nga gingharian ang hindi iya tinaw. Amo ini kaimportante ang pagkatinaw sang Dios. Ang mga tinaw sang Dios, siling pa ni San Pablo sa Galacia 3:29, mga kaliwat ni Abraham, mga manunubli suno sa ginsaad. Okay. Kag suno sa maragtas ginsilyuhan ini ni Daniel nga interpretasyon paagi sa paghambal nga ang damgo matuod kag ang iya kasaysayan malig-on. Pagkatapos nga nasaysay ni Daniel sa hari ang damgo, ang hari mga kabyanan nagkilala sa Dios ni Daniel. Niyan si Hari Nabucodonosor, ang hari sang Babylonia, naghapa kag nagsimba kay Daniel kag nagsugo nga magdulot sila sing halad kag mga kaamyon sa iya. Ang hari nagsiling kay Daniel, sa pagkamatuod ang inyo Dios, amo ang Dios sang mga Dios, kag Ginoo sang mga hari, kag ang manugpahayag sang mga tinago sa gintan-aw nga nakasarang ka magpahayag sini nga mga tinago. Mga kabyanan, ato makita